Namun ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlag sang adlaw, sa pagduhaw sang bituon, mga balita nga kala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog kanay, sagsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01.
Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Karon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes pitsa 20 na bulan sa Hulyo tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal pagbakuna sa mga yara sa E4 priority sugdan sa Negros Occidental sa Lunes. Isa sa 3 ka oppositors nagpatag sang pagpamatok sa registration ni Benitez sa Bacolod. Magulutod arestado sa bypass sang San Carlos PNP. Kapulisan sa siyudad sang alerto kasunod sang mando ni PNP Chief General Guillermo Ilizar nga pabakuron ang pulis presence sa mga lugar nga madamo sang tao. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Kumpirmado sang departamento sang ikaayong lawas nga 3 ka Pinoy ang napatay matapos datapikan sang Delta variant sang COVID-19. Suno ka Health Undersecretary Maria Rosario Berhire, pinakaulihi nga napatay amo ang 58 anyos nga babae sang Pandacan, Manila, nga napatay sa tung Hunyo 28. Ang duwa pa amo ang 78 anyos nga babae sang Baybay Antique, nga napatay sang Mayo 30, kag 63 anyos nga lalaki, crew member sang MB Athens nga napatay sang Mayo 19. Dugang pa ni Berhire, ginreassess ang tanan nga Delta variant nga kaso, agod mahibalaan ang ila pinakaulihi nga clinical laboratory kag isolation status. Sa nahibalaan, 11 ka Pinoy ang ginkompirmar sang DOH nagpositibo sa Delta variant nga wala man sang travel history. Hindi maayo ning balita. Makakululba, makakulugmat nga balita, mas makalalaton, mas makamamatay ining Delta variant. Kahapon, siling ni Presidente Rodrigo Duterte, kon maglapta pagid ang Delta variant, mahimo ipapanaog niya ang mas sugot, mas estrikto nga status sang quarantine sa bilog nga pungsod Pilipinas. Amo man ining rason nga ginapabawi ang pagpagwa sang 5 katuig nga kabataan bangod sa kadelikado sining Delta variant nga suno sa report mas pinakadelikado siya sang sa orega nga COVID-19, mas makamamatay ini siya. So extra nga paggalong. Bumata siya, ang bata ya mas mapintas. Amo ini ang report sang DOH. So hindi naton ini pag-ibaliwala. Delikado ini. Nag-abot na dire sa pungsod Pilipinas kag may mga nagkalamatay na. So sa aton kauturan halong ang katapusan nga rekurso amo ang pagpabakuna. Magluwas lamang kung may balatian ka. Kaya hindi gid pwede. Amo na kung magpabakuna, ang doktor sugere kung anong balatian mo. Labi na gid ining mga diabetes, may kidney, ining
pinakalala nga mga balatian nga nagtapik sa lawas mo kay ikonsiderar ina nga hindi ikaw pwede bakunahan. Delikado mo. Pero kung maayong lawas, gina-rekomendar naton pabakuna gid. Kung may mga alergy ka, hindi man pwede nga bakunahan ikaw. So ang aton niya, nagaayo kita sa aton pumuluyo. Amo ning katapusan nga rekurso nga basi makatulot ibawas kita kag mahimo mahilway kita sa COVID-19 kag Delta variant nga karon ginakabig sang DOH pinakadelikado, pinakamalalaton kag makamamatay. So ang aton pangabay sa aton tagpalamati extra nga paghalong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na. Good morning na sa Bilog, Gadakmanwa, sa Bacolod, Bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na ang palibot sa Bacolod? Kamusta na ang mga presyo sa merkado? Kamusta nagapanguna nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Puwerte, rehistrasyon sang una ginapilit mo lang subong ginapiripi mo kay gasolubra. Puwerte, ang silingon, mainit gid ang piniliay sa tuig 2022. Aber, ang aton patrol, nagalambiyong na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Martes subong, ang nagaman sa patrol, gwapa, ate sigurado na, pagtango sang aton engineer nga gwapa, sigurado, kilala ko na kung sino ang nagaman sang patrol. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Kag sa tanan naton nga mga ka-action, ari naman ko di sa patrol. Nagbalik naman kita, Action Fred, kay nagligad todo kung sa klase, pabala hapunan. Buagahan naman taliwat, Action Fred. Diin lang da. Amo gina Bato lawas. Yes, amo na importante, Action Fred. Anyways, diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, kadamo sang dalanon, Action Fred, nga may mga bulugagmay lang man nga nagpagtipon-tipon sang tubig, especially sa mga dalan nga may ginaubra bala, Action Fred. Bangod man sa mga pag-ulan nga random nga nagalunsad, Action Fred, diri sa palibot sang syudad, Bugos nga probinsya, bangod man sa sining Bagyo Fabian, Action Fred. Di kabalo naman kita, may pila ka mga weather forecast kasi ning bulan sang Hulyo, Action Fred, may isa tugtog tatlo ka mga bagyo nga ginapaabot nga magsulod, Action Fred, pero may mga possibilities man nga magligwat ina, pero dapat kita halong-halong lang tanan nga oras kag magbulubantay lang kay gulpi lang wala, Action Fred. Kung kita mo man kung nagadulom-dulom na ganing kalangitan, kung manuglakat ka pa lang, bit-bit ka na sang imo dira nga pang proteksyon. Bit-bit ka dira sang kapote mo, sang imo sini nga kalo, sang imo sini nga payong para hindi ka gid maano, Action Fred. Bahala mabasa ang tiil, importante wala kada pilas kung maglusong kada sa mga baha sa palibot sa syudad. Kay di ang importante ni basa ang imo ulo nga sensitive gid, Action Fred, nga makatugas sang pag hulo-hilanat, Action Fred. Diri sa palibot karon sa syudad sang Bacolod, pila pa lang ang, Action Fred, 9 minutos pa lang ang nakaligad matapos ang curfew. Di matamat naman ang aton sinima ka-aksyon nagaginuwa sa tagsa nila ka mga puluyan. Ang iban pisan pa kadto nas kapihan pagkadugay-dugay, Action Fred, kadto sa mga merkado kag magbakal-bakal sang luyag nila, Action Eden, nga mga Action Fred. pwede na ka pamerkado kay mati subong pista opisyal man. Action Fred? Subong wala man opisina eh. Yes, oo, Action Fred. Idel Fitr, Action Fred, na July 20, declared, Action Fred, nga holiday man diri sa aton. Ti ang iban, gambal sila, Action Fred, nga mulo adlaw lang sila magbulubog taw. Ang iban niya aga pa, especially mga Iloy, Action Fred, kisa mga working moms nga kung kisa hindi na makaluto para sila sa mga kabataan, sila pamilya, bangod man sila trabaho, gabawi-bawi kung mga kuan, Action Fred, mga holiday.
Ting iba nagabawi tulog, ang iba niya nagabawi aga para kadto sa tindahan, especially kung naanad sila nga magbugtaw sang temprano, ti subong tsansa ni nila magkadto sa mga merkado action fresh kag magbakal sang ila sinilulutoon para pamugtaw sa mga kabataan kay ni Mister may nakahanda na nga pagkaon. Wow, doon nagdutuman ko ba? Pero namit subong action Fred magigop-higop sang init nga sabaw, especially sa sini nga ulan-ulan action Fred kung tight budget gid kis nga remedyo general makakuan lang makalulaswa lang direction Fred budget mo abi 50 pesos tamo na nga laswa ayawan ka na sang higop kag sang suyop action Fred Bakal ka lang tulan? Tulan ka sa bawan? Tangan lang ka. Tulan man na, pero may utok man na. Yes, so action Fred buka namit pag aso-aso pa wala action Fred Paris man sa aso-aso sini nga kwan nga kanon baw sampat gid action Fred nagatululagay ng balhas sang kwan sina sang higop action Fred may ara kita action Fred na labyan diri sa dalan na Araneta nga do wala pa mayo action Fred mo may gabiyahe wala de pasahero nga sarakyan pero kadamo na sa mga pasahero usually siguro action Fred mga kwan ni silang iban mga call center agents ang iban action Fred layo pang ila sini ginatrabahuan that's why early morning pa nga nagahalin kay we all know nga under GCQ kita pero with heightened restriction action Fred that's why nga ang aton sini nga action ga-adjust man sang ila sini nga oras action Fred para hindi malay sa trabaho knowing nga 50% capacity lang ang gina-accommodar sa aton sini nga mga jeepney drivers kay kung pasulabi man da sila man kaluluoy bangod ni issuean man sila sa ticket kiti ka sadya gani kagapon action Fred mo sang kumadumduman wala dalot sa action Fred pagkadto to ni anay Congressman Albi Benitez sa ERB hearing sa COMELEC kagapon kadamo ato sa mga supporters niya nga nagkadto man action Fred kadamo man jackpot man to ang task force disiplina kay kadamo sila sang na-issuehan sang ticket action Fred nga wala nagasuksok sa face mask, wala nagasuksok sa face shield. Kung si Action Dale pa kagapon, may ara to senior citizen nga in-issuehan sang ticket nga tungod nga wala na pabili ng social distancing kay ang upod niya may ginhambal sa Action Fred wala sa kabate. Nag-idog siya gamay nga do hutek wala Action Fred. Pinakita sa task force disiplina in-issuehan sang ticket. Kaya wala ko no sang social distancing. Kaya mo ginakabudlay action Fred ason gani kung dumidyo dumidyo bungol-bungol na kita bala matiksanay na lang kamo dabi to paday ka mo kay di kabudlay man nga pati amo na action Fred kis wala sang consideration pati si Patrick Lacson to gani kagapon action Fred na taga na issuance ng ticket bangod nga wala man sa facial because si Sir Taba Julingo pa wala man kami nagapili sang amon sining dakpon o kamanda ano man ang status mo dire kung ano man ang pangalan actually mo. din Action Fred ang importante nga hindi ka maglapas sa mga pagsulundan wala ka bilinggan kung sino ka may gani na nga bisan opisyal ka kilala ka prominente ka nga pumuluyo ang aton ilay dapat hindi magpili kung naglapas ka dapat may disiplina. Correct action Fred pero ti kagapon bala nagakuan sila nga ang tati limited lang man action Fred ang kuan bala ang mga tinawo sa task force disiplina sila mo nagambal nga nano nito hungod-hungod man sa task force disiplina o nga ara lang man to sila nagtipon sa COMELEC nga kung liboto nila ang downtown ti ubos man tani action Fred sa ila sini nga pag-issuehan ticket igali kiti dito lang sila nag-focus kaya mambal naman ang iban nga na pamulitika, gining piyak naman nga grupo. Ni kaya ari di piyak na grupo, kagti diri naman sila iya nagsigi, kapang dakop diri na lang sila nagbantay. Tanan halos, sila action Fred, no? Pero sige lang amo ginaya ang mga obligasyonis sa mga trabaho sa aton sini nga iban nga mga task force diri action Fred, no? Sa palibot sa siyudad sa Bacolod. It's for you na lang, para man si kamayo sa tanan ang pag-remind sang safe health and safety protocol, especially action Fred nga present na daan diri sa Western Visayas ang ginatawag na Delta variant mo pagkabati ko action Fred nga grabe ka mga makalalaton 97% action Fred nga makalalaton ina dogin kulbaan ko dahil nanindog din ang balahibo ko kay tiyambal nila maglabay ka lang action Fred
sa o kung malabyan ka lang sang tawo nga affected sang Delta variant ati tapos kagid Puwerte ka makalalaton. Kag delikado kay makamamatay gid. amo ginaction Fred ti ang kululbaan ti ulaton ta pa nga makasulod diri sa aton, please lang sa aton sinuwa ka-action hindi na kamo magpaminsar nga pangwarta ini sang gobyerno kung ano pa ninyo sa ahi nila. Pero wala man may madula sa imo mo. Kung mag-face mask ka, mag-face shield ka, pabilin mo social distancing. Kaya di benepisyo na sa imo kagalingon. Kung ipabilin mo na ka magsukol do nga ti, makabakal ka sa mga negosyante. Pero ti, paminsaron mo ba yan, ano mga benepisyo sa gobyerno naton kaysa iban nga tao. Kung proteksyonan mong imo kagalingon, ikaw lang gid ang makabenepisyo dira, bukod ang imo sini nga pamilya. So, prevention is better than cure. Wala kita kabalo mga ka-aksyon no, kung saan o ni matapos ni ang away naton kontra COVID-19 kay gamutate na lang nga gamutate ang virus, nagadamo na lang nga nagadamo kadutay pa sang vaccine nga nagakabato naton, hindi pa enough sa tanan, dugay pa herd immunity. That's why nga maghalong-halong gid kita. Johnson & Johnson election Fred no, may nagabot tayo sa Western Visayas, kabalo kitang Johnson & Johnson, isa lang ang action Fred ka turok bala, hindi na kinanlan sa second dose kay tingog na tanante. We don't know paano na nila i-roll out, sino mga target nila action Fred. Pero anyways, kung anong available nga bakuna, that's the best bakuna action Fred kung aton pa mga eksperto ang maghahambal. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, report sa Patrol. Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:19 na madmadron Fiesta Opisyal Idil Adha. Karon nga adlaw pagrespeto sa aton mga kauturan nga mga Muslim. Duwa ina ang pinakadako nga kayawatan sa mga Muslimo, Idil Adha kag Idil Fitr. Amo ina nga ginadeklarar sang aton gobyerno bilang pagrespeto sa aton mga kauturan nga mga Muslim. Di kamusta? Ano ang ginapulupinsan nyo nga pamahaw karon nga kaagahon? Nami ni sugba kalagaw bala? Tapos preparahan mo siya sang kalamunding kag kutitot 5 kabilog sinamak kag pagbakit mo gaso-aso pa bla so mo da siya baw sa pagkanamit daw ginapananaw ko gid nga kanamit tapos may tinula ka bla ulo kag gingaw baklan mo siya batuan kag paitan sampawan mo lupo titig ululan subong nga mata-mata man tubo ang lupo baw kahamot-hamot sang tinula kampyon nga pamahaw karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:20 na una nga hutong sang aton roll call karon nga kaagahon kay Diding Alohaminto. Good morning kay Yunila Tarusan sang Purok 20 Barangay Alangilan, siyudad sa Bacolod. Si Jinky Dila Agdon morning kuno kay Mr. Biboy Villasor, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, kag Milili Oligo. Good morning na sa inyo. Kay Kent Bulakha Juanisa, good morning. Gamonitor lang sa barangay Handumanan. Kay Lito Secundis morning, monitor sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Tamyaw ya. Ang Secundis nga pamilya sang Bacolod, kag Espanyola Amar family sang La Carlota. Kay Anabel Calderon Doremdes, good morning man.
Dira kay Jumper Rilo Palanog. Good morning. Sige morning Sige. Naga-monitor si Toto Alex Montisa ti. Suki tanani. Si Alex Montisa, si Millie Oligo, mga suki ini sang Aksyon Radio. Kay Art Tandoy, good morning. Ba si Vanessa Mayo, happy Monday kuno dire sa Amerika. Enjoy your coffee break. Have a wonderful week ahead. God bless. Sige. Salamat gid kay Vanessa Mayo. Inis laga ulupod-upod sa ato na tagsagid kakagaon. Bao MM's Bani Kape ko no sa Tangob arada say Milili Oligo. Morning da sa imo may lang nga pag-monitor tagsagid kaga. Kay Ronald Bisira, monitor ko diya sa San Agustin. Sige, sa Romblon siya naga-monitor. Baskog hangin di. O sige, may bulubagyo Natural lang ina kay may low pressure kag bagyo. Kay Mercy Palacios, Relatos, good morning man. Kay Dilia Liabe, morning. Monitor sa Charito Heights sa Barangay Granada. Taga Granada, good morning lang. Kay John Montes, good morning. Naga-monitor sa Jubel, Kingdom of Saudi Arabia. Morning na sa inyo. May lang pagpulo pamati. Kay Purita de Meren, good morning. Dire sa employee sang ano ni? Sige. Kay Jose Eduardo Dilobio, good morning lang. Morning sa Calamba, Laguna, Puerto ba. Kay Ronnie Gordon, good morning man. Dira kay Orquiales Sandra, good morning. Sige. Kay Silvia Quirido, good morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kakagaon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handorawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na, libre nga medical check-up. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Ano ang tikang sang panahon karon nga adlaw? Ang sentro ni Severe Tropical Storm Fabian makita 1,700 kilometro na sidlangan na amina na sidlangan sang extreme northern Luzon nga may kabaskugon sang hangin nga nagadangat 95 kilometro malapit sa sentro. Kag may ara pagbulumadlos nga nagalabot sa 115 kilometro por ora. Ang nagaapekto sa Pilipinas, habagat. Ang Western Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may lapta-lapta kapag tupa sang ulan bangod sang habagat. Mahinay tubtob kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa nabagatnan nakatungdan ang babatyagan sa isla sang Negros kag mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod sang kadagatan. Extra si Fabian kuno daw sa Biyernes pa magwa. Pero may ara nagasiding naman nga low pressure area. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Kay Ronnie Gordon, good morning. Kay Kevin Delgado, basi Ibon Bosher sang Germany, ara siya. Si Jan Montes, si Rimar Biranyo Lingoste, si Barangay Kapitan Emilda Amilo Banguanga Kap, good morning. Dira kay Grina Espanyola Tandoy, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsa kaga. Kay Ters Vergara Sanso, good morning sa Moises Padilla. May lang nga pag-monitora sa Moises Padilla. Good morning man. Kay Judge Nap Diamante Gabugtaw nini. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Si Toto Raul Alibuga, galadlad nga napamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Rimias Arroyo, good morning. Gapulo pangapi Canada. Kay John Hidalgo sa Manapla,
Kay pare Erning Horilia, naga-monitor na ni, gabugtaw na ni siya. Kay classmate Efren Pompirada sa Merkado sang Sumag. Classmate, good morning. Si Hado ko Richard Binos kagtuto sa Barangay 4, sigurado ko galuto na ini pamahaw karon nga aga. Sa Agustin family sa Kawayan, good morning man. May lang nga pagmonitora. Kay Richard Malayang, good morning. Monitor lang sa Barangay Hagimit, La Carlota. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod
sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabuto. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sagsag at mga kalintangan, responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Kamusta ang arangkada ni COVID? Nagdangat na sa 77,880 kaso sa COVID-19 sa Pilipinas matapos nadugangan sa 436. Nanguna, probinsya sang Iloilo may 143. Sunod, Aklan, 125. Ginsunod sang Negros Occidental, may 78. Iloilo City, may 60. Bacolod, may 28. Guimaras, 2. Samtang, 438 ang recovery nga nagdala sa kabilugan 64,936 kag 17 ang bag-o na patay nga nagdala sa kabilugan 1,783. Ang Western Visayas may 11,140 kaaktibo nga kaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Kay Apple Alvarez Tade, good morning. Dira kay Utay Benedicto. Morning kono kay Albert Benedicto, hinablo siya. Dira sa Kabangkalan. Kay Cory Bidaha, naga-monitor siya sa quiet. Sa aton mga utod, hindi ka mo matingala kung padayon ang pagtupa sa ulan. Dala ini ni bagyong si Fabian, kag habagat kag padayon ini mabatyagan sa sini nga simana. Padayon ang paghibi sang kalangitan. Kay De La Cruz Jero o Conhiro, good morning ga monitor. Kay Roy De La Cruz kag si Mama ko Jen De La Cruz sa Karabalan, Himamaylan, good morning man. May lang nga pag monitor tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Relax makadali. Mapulo pahuway man ako dire sa pila ka mga ginutlo. Unahon tani ang aton paid program. Pero balikan ko kamo pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kailangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Philippine Standard Time, las 4:52 na ang paandam bala sang aton sini presidente nga mahimo pataas-taasan ang quarantine status bangod sining Delta variant ni. Pagkatapos ang negosyo sini wasak naman pananglitan nga ipapanaog ang mas hugot pagid nga quarantine status. Subong niya, grabe ng antos sa negosyante, dugangan pag-isang Delta nga ni, kag plus nga ang 5 anyos pasaka posible, liwat naman ini, nga hindi pagpagwaon amoy na karon ang ginaalungay sa mga alkalde dito sa Metro Manila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Kay Iboy Sarabia, good morning. Kay AGB Laho. Kay Junel Cartel Bilyote. Kay Geraldine Lisera. Kay Ria Bilo. Napamangkot siya. Sabton ta na ako may chimpo. Gina Toribio Panes. Bata iya nga si Ila Panes sa Ngasida San Isidro Barangay Cubay, La Carlota, good morning. Kay Dada Hiladoda, good morning. O sige pamati sila. Salamat gid sa pag-upod sa aton. Kay Manjo Arniho, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros. Standard Time, las 5:03 na. Dire kita, mga balita naton sa Kapitolyo, pagbakuna sa mga yara sa E4 Priority Sugdan sa Negros Occidental sa Lunes. Balita Kapitolyo. Detalye siniupod kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Diri sa Negros Occidental, pag-umpisahan na ang pagpangabakuna sa mga persona nga yara nalakip sa A4 Priority Group. Umpisa Hulyo 26 kon Lunes, tubtob Hulyo 30. Ini ang patigayon sa Negros Residences sa piyak lamang sa Provincial Capitol Building. Ang ibakuna among 2,900 ka doses sang AstraZeneca nga damlag lang nag-abot sa probinsya. Target nga bakunahan ang 1,450 ka mga vaccines kag ini ang patigayonon kung matapos na ang pagbakuna si Candos sa mga nagpabakuna gamit naman ang Pfizer. Samtang buwas nga adlaw Hulyo 21, pag-umpisa naman ang pag-deliver sang 10,000 doses ang AstraZeneca sa nakalain-lain nga mga local government units agod ibakuna sa 5,000 ka mga persona nga nalakip sa A2 Priority. Kahapon, madunuman nga nagabot man ang unang batch sang 60,000 doses sang Johnson & Johnson COVID-19 vaccines nga para naman sa A2 tubtob A3 Priority nga mga persona kag ang roll-out sa kon pag-deliver sa mga LGUs. Ang patigayonon, umpisa Hulyo 26 tubtob Hulyo 30. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hiroboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Kay Jubren Munes Ordinario, naga-monitor sa Mauritania. Morning kuno sa pamilya ya sa Himamaylan. Si Munet Lubaton sa Mambulak Silay, inatamyaw ka ni Milili Oligo. Asmin Roldan Rabilio, kay Imbong Diocampo ang Maaw, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini.
wa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hiyadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampiligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kaintangan responsable nga pagbalita pagdayon nga italak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampiligan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:11. Kapi-kapi tanay dak Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:13 na. Diri kita balita naton sa pursa sa aton kapulisan sa syudad sang Bacolod alerto kasunod sa mando ni PNP Chief General Guillermo Ilizar pabakoron ang police presence sa mga lugar nga madamo sang tawo. Detalye siniupod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Magluwas sa papatrolya, magabulig man ang kapulisan nga napaidanom sa field training program o kon FTP sa pagsaway kapag rekurida sa mga lugar nga madamo sang tawo. Kasunod din ni Action Fred sang mando ni PNP Chief General Guillermo Ilizar sa mga kapulisan nga dugangan kababaskugon ang police visibility patrol gud malikawan ang posible paglaptas sang COVID-19 Delta variant nga yari na sa Western Visayas. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lester Yada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, dapat bantayan sa maidid sa mga hepe ang mga aktibidades nga nakakatabo sa Taga-Silisilica Area of Responsibility. Sunod kay Liada Action Fred, dapat mag-coordinate man ang mga hepe sa mga barangay official agad malikawan ang mass gathering sa ila nasakupan. Sa aton nga mga station commander, may ara na nakita standing order sa ila nga to closely coordinate man sa ila mga punong barangay. Kaya according sa kay Secretary Anyo, in-warningan niya naman actually nga itong mga punong barangay nga in case nga may mga mas gathering nga matabo sa ilang barangay without providing appropriate action, they will be held accountable man. So that's why mga last 3 weeks we already instructed our station commanders to closely coordinate man sa ila punong barangay to ensure nga ginasa nga instruction aware ang atong mga punong barangay. Kag muna ang atong mga station commander kung may mga activities sa ilang area, parito sa nagligad ang sa Sumag may ara sila opening sang pagkuda nga business establishment sa ilang area, gin pa monitor tagid upod sa ato man mga personnel sang city legal. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel Lester Yada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office sa interview sa Aksyon Radio. Ining report. Sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:15 na. Kamusta ang aton mga kauturan? Damo nga pamangkot may bagyo nga padayon kuno ang pagtupa sang ulan. Hasta pa ni sa sininga simana guro, te gina-enhance ni sa sang habagat, amo na nga nagabatyag kamo sa padayon nga pagtupa sang ulan. Okay? Kay Jinky Dila Agdon, muning kuno kay Mr. Michael
John Sison, ang AFC President Dennis Richard Tibor Ruma, at tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Teresa Luxin sang Salwa Quiet, good morning man. Kay Johnny Barayuga sang Barangay Kabug, morning sa Ilon, kag Barayuga family. Kay Aluna Cortez Dinsay, kay Teresita Orita Kahuraw, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsagid kaaga. Kay Ranel Pahilanga, good morning. Kay Victor Tugap, morning ko no sa Tugap, birthday ya subong. Ba, sino birthday mo? Si Victor Tugap, good morning lang nga. Kay Jimmy Oliveros Latido, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian.
Aksyon niya nagkapalapnag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. May mga bukol nga nagtubo sa lawas, tunawa dayon gamit Santon Plus Herbal Capsule. Manamo nga testimonya nagapamatod nga ang mga bukol nga nagtubo sa lawas, gintunaw nila, gingamit nila Santon Plus Herbal Capsule kaysa una mga bukol. Diri sa Santon Plus Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. 29-4. Una nga bula, 29 kag 4. Second draw, 11-38. Ikadua nga bula, resulta, 11 kag 38. Third draw, 22-4. Tatlo ka bula, 22 kag 4. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 6-4-5 kita. Jackpot 26 milyones 284,344. Resulta in any order: 44, 6, 38, 9, 31, 22. Resulta sang 645, 44, 6, 38, 9, 31, kag 22. Sa ilo kita 655, jackpot 53 milyones 318,956. Resulta in any order: 16, 5, 20, 46, 33, 50. Resulta sang 655, 16, 5, 20, 46, 33 kag 50. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. May pamangkot ako, may asma ka mo, ula untat ang pag-ubo ninyo,
Time, las 5:26 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Aber, diri kita. Isa sa 3 ka oppositors nagpaatag sa pagpamatok sa registration ni Benitez sa Bacolod. Detalye po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Balang Action Fred, sa unang ation, nagatubang ang 3 ka mga oppositor nga nagapamalabag sa pagsaylo sang voters registration ni 3rd District Congressman Albi Benitez sa Bacolod City. Sa press conference kahapon nga adlaw, ini ang kilala sa ilang sanay John Abaw, Hector Yula kag Chodor Abaw nga nagpalayag nga madugay na sila nga residente sang barangay Mandalagan. Sa press connection Fred, ginpahayag din ni John Abaw nga 45 ka tuig na ini ang registered voters sang Mandalagan. Kag para sa iya, sa kainsulto sa mga populoy sang barangay Mandalagan kag Bugos nga Bacolod, ang pagsaylo sang registration ni Benitez bangod ila ginaduso ang transparency kag patas nga eleksyon ilabi na sa ilang nga barangay. Suno kay Abaw, hindi dapat pagtugutan nga makarehistro sa barangay Mandalagan si Benitez bangod wala ini nagatinir sa lugar. Kung madumduman Action Fred, una na nga nagpagawas ng statement ang kampo ni Benitez nga kumpiyansa sila nga hindi madinalagon ang petisyon bangod na comply ang tanan nga requirements base man sa layi. Nabatian ang isa sa mga complainant si Jonah Abaw. We roam around in that place, but we have not sent Mr. Benitez and his family and his children residing in that area. Umpisa na ang pag-inom sang pinaka-epektibo nga Santon Plus ang action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Puerte, no? Basta politika gani, puerte ka init. Magainit pag ini siya sa pag-file na sang Certificate of Candidacy. Sadya ni, manami ini bantayan ang politika diri sa siyudad sa Bacolod. Kay Jeep Magtubo Hamantok, good morning. Kay Milagros Morales ang Barangay Maao, kay Marilo Caminto. Si Erika Tugap gani ang nagahiwat sa iya kadlawan karong adlaw ika-21 anyos ara sa Sipalay. Erika, happy birthday gid. Kay Dodge Dalida, kay Idilaos kag Nanay Isabel, good morning. Kay Ricky Sirino sang Handumanan, taga Handumanan, good morning. Kay Evelyn ni Pamusino, kay Atia Kim Iriman, kay Jocelyn Abuan sang Cavite. Good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini.
pamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginagampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, saan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47. Diri kita ho.
magulutod arestado sa bypass sa San Carlos, PNP. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May action na Fred priso na karon sa custodial facility sa San Carlos PNP ining mag-ulutod nga nagkaladakpan sa bypass operation naging patigayon dira sa Ilagan Extension Barangay 6 sa siyudad sang San Carlos. Ang mga suspitsado ginkilala nga Sanday Niño Alquiza, 23 anyos, soltero, Roldan Alquiza Jr., 21 anyos, soltero man, kag Rodel Alquiza, 34 anyos, ini siya soltero kag gidakabig nga street level individual sa nasambit iyang nga kapolisan Action Fred. Nakuha sila sini nga poder ang 40,800 pesos sa ginapatihan shabu kag ang 600 pesos nga bypass money. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Ruby Orita, ang Deputy Police sa San Carlos PNP, madurodanlog ining 3 Action Fred nga pagkadakpon kag dugay na ini sila nga nagabulubaligya sang illegal nga droga. Apang sa ginpatagayon ang operation, dakpan gid sila ka 3 dito sa nasabit nga puluyan nga hana pa kuntani nga magripak-ripak sang ila sini illegal nga droga. Yes sir, mag-ululutan din sila nga tatlo. Arahin sila sa atong listahan. Kag ang subject sila sa atong nga bypass actually, ang Niño Alquiza. Napainingan lang during the operation at tumani ang duwa. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:48 na. Kay Elizabeth Malaka Gamala, good morning da. Kay Hana Guangco, kay Roy Ye, ba si Rinaldo Gaurino Pirasol Puerting Balbalia. Padasunan talang ng politika. Si Di Anton Diaz ang Patria Village, good morning man. Mga blatter entry pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Action Radio. Reporter of the Year, si Action Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Action Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Radio Philippine Standard Time, las 5:55. Evergreen Herbal Capsule, anong epekto? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, arestado ang 51 anyos nga lalaki sa bypass operation sa Police Station 4 sa Purok Sira sa North, Barangay 3, Siyudad sang Bacolod. Ano datpan,
ang ginkilala kay Edwin Ledesma, residente sa nasabit nga lugar. Nakuha kay Ledesma ang 3 ka elongated kag 2 ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetson shabu, balor 34,000 pesos kag iban pang nga drug paraphernalia. Si Ledesma ang priso karon sa custodial facility sa Police Station 4. Sa iban pang nga balita, naglamot naman sa 33,000 pesos nga balor sa ginasuspetsan shabu kag 1,000 ka pesos nga balor sang dahon sang marijuana ang nakuha sa isa ka street level individual sa bypass operation sa Police Station 5 sa Purok Avocado, Barangay 20 sa siyudad sang Bacolod. Anadaghan ang ginkilala kay Leo Amihan, 40 anyos ang edad, kag residente sa Fortune Town B, Barangay Estefania. Nakuha kay Amihan ang 11 tanan ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetsan shabu kag marijuana leaf. Si Amihan ang priso karon sa custodial facility sa Police Station number 5. Balitaan sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Ida Naboso. Una sa balitaw na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon na Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:57 na. Kay Kiwi Trahe, happy birthday. Natamyaw ka ni Remedios Taton Makilan. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Mar. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala.
Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:03. This time check is brought to you by Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.